Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, October 17, 2025. Mga crack sa bahin sang bukid kag pagkausmod sang duta natukiban sa Camp Valdez sa Sipalay City. Bulkan Kanlaon nag-record sang 90 ka volcanic quakes. Mga suspect sa pagtiro sa mag-asawa sa Santa Catalina arestado sa pursuit operation. 5 ka evacuation points ginplastar sa Lacson Tourism Strip para sa MassKara Festival 2025. Kag sa Good Vibes Weekend, hibalon ang mga pamaagi nga ma-maximize ang paggamit sang mangunguma sa iya nga duta nga mayara siya sa maganar sa bilog nga tuig. Ini sa Are You Agreeable? Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, kabaskugon sang Bagyo Ramil, nagapabilin. Ang sentro sa Tropical Depression Ramil ang yara sa 640 kilometers east sang Huban, Sorsogon. Mayara ini sang maximum sustained winds nga 55 kilometers per hour. Malapit sa sentro, kag pagmadlos nga tubtob sa 70 kilometers per hour. Padulong ini karon sa west-southwest ward sa 25 kilometers per hour. Wala naman sa tropical cyclone wind signal sa bilog nga Negros Occidental. Ang weather conditions sa probinsya mangin magalumon nga may upod nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas ang trough sang Bagyo Ramil. Sa number 9, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pabor sa ginapropose nga partnership sa Negros Power sa Nuneco. Para sa gobernador, iya nga nakitaan ang trabaho sa Negros Electric and Power Corporation sa Bacolod City. Makitaan sunod sa iya nga mayara sang capital nga igiho ang Negros Power rason nga napaayo ang delivery sang power services kasunod sang pag-takeover man sini sa Seneco. Covered areas nga nagalakip sa Bacolod City sa idalom sang joint venture agreement. Sakop sang area service sa Northern Negros Electric Cooperative ang Ibi Magalona tubtub sa San Carlos City kung sa diin nagapuyo ang gobernador. Suno kay Lacson, iya nga suportahan ang amo nga proposal. Damlag pa ang Alliance of Concerned Consumers in Electricity and Social Services o kon Access ang nagpabutyag man sang suporta sa proposed partnership sang Negros Power kag Nuneco. With the JVA, with Negros Power, makita mo dasing. You remember when they just took over, then we had the power outage? If we were still under Seneco, that would have taken months before na-restore. But because of Negros Power being a very solid company, it only siguro in 2 weeks lang balik na, no? So ako I am in favor, no? because of its performance, no? What I see here in Seneco area. Sa number 8, mangingisda na missing matapos nga mahulog gikan sa pump boat. Isa ka 52 anyos nga mangingisda ang gireport na missing matapos ginalegar mahulog gikan sa pump boat samtang yara sa Kalalauran sang Barangay Daog hinubaan sa Negros Occidental sa atong Oktubre 12. Sunod sa pulis, ang na-missing ginkilala kay Elino Anonsawon Sr. Pumuluyo sang Purok 3, Barangay Kulipa pa sa mga Banwa. Mga himatas ang biktima ang nag-report ng insidente sa Hinubaan Municipal Police Station sang October 16 matapos ang pila ka adlaw sang pagpangita sa iya. Sunod sa report sang pulis, si Anonsawon kag isa ka pump boat operator ang nagpadulong sa Bolila Island sa Barangay Asya sa sinanga adlaw para magkaayos ang kating sang ilang nga sakayan.
Pagkatapos ini, ang duhang report nag-inom-inom antes magpauli mga alas 7 sang gabi. Kag samtang pabalik na sa barangay Kulipapa, kinsiling sang operator nga si Anon Sawon nga nagahigda sa tubang sang nga bahin sang sakayan kag ginaalegar nga hubog na ang nagpatakilid rason nga aksidente siya nahulog sa dagat. Gintinghuaan siya pangita. Iyaman ginpahibalo mga himata sa nga biktima kag mga barangay officials nga naghinyo man sang bulig sang Philippine Coast Guard. Isa ka search and retrieval operation ang ginpatigayon kag nagasiget tubtob sa sini nga pagbuhat sang report. Sa number 7, mga suspect sa pagtiro sa mag-asawa sa Santa Catalina, arestado sa pursuit operation. Nadakpan sa kapulisan ang mga suspect angot sa pagpaniro sa mag-asawa sa Santa Catalina sa Negros Oriental sa pursuit operation. Ginpatigay ng pursuit operation sa Barangay Buntis sa Bakong, Negros Oriental sa atong Oktubre 16 nga ginsakdag sa ginhugpong nga puwersa sa Santa Catalina Municipal Police Station, Bakong nga MPS, SWAT Norpo kag sang Provincial Intelligence Unit. Sunod sa Negros Oriental Police Provincial Office, nagresulta ini sa pagkadakop sa mga suspect nga ginapatihan responsable sa shooting incident kung sa diin isa ka pumuluyo sa Santa Catalina ang napatay. Isa ka 58 anyos nga lalaki ang nagtaliwan samtang ang iyang asawa ang nasamaran sang sila gintiro sa mga suspect sadtong Martes ang gabi, Oktubre 14. Ang mag-asawa nga parehos nga mga negosyante ang ginluthang samtang sila ang papauli na. Na-recover sa pulis ang pila ka mga armas, mga bala kag cellular phones gikan sa mga suspect. Padayon pang pagpangusisa sa otoridad sa kaso para mapatod ang motibo kag posible mga koneksyon sa mga naaresto nga suspect sa iban pagid nga criminal activities. Sa number 6, masobra sa 320 kadugang nga police personnel gikan sa Siquijor kag Western Visayas ang gideploy sa Bacolod City para mag-reinforce sa security kag public safety operations para sa MassKara Festival 2025. Inisunod sa Bacolod City Police Office nga nagpahayag man nga ang second batch sang augmentation forces, 300 gikan sa Police Regional Office 6 kag 20 gikan sa Siquijor Police Provincial Office ang nag-report na for duty kasunod sang accounting and pre-deployment briefing sadtong Oktubre 16 sa BCPO covered gym. Si BCPO City Director Police Colonel Joresti Coronica nagsiling nga ang deployment sa nga dugang nga personnel ang magapabaskog sa police visibility kag magapasiguro sang mas maayo nga crowd management kag pagpabilin sang peace and order sa bilog nga selebrasyon. Sa pihak nga bahin, ang Bacolod City Fire Station ang yara naman karon sa full alert status angot sa kahiwatan sang MassKara Festival. Sa number 5, ang Federation of Art and Culture Organizations of Korea o FACO halin sa Jeju sa Korea ang nagpirma sang friendship agreement upod sa Bacolod City. Si FACO Chairman Professor Jim Jong-won nga isa ka university researcher kag manunulat sang libro parte sa Philippine Festivals ang nagpamuno sa kasugtanan nga nagapaligon sang cultural exchanges sang duha ka lugar. Nabisita na niya Batanes kag General Santos pero mas na-appreciate niya ang MassKara Festival sa Bacolod. Bilang kabahin sa ila pagbisita, magatan-aw sila subong nga gabi sa electric MassKara kag street and arena dance competition bilang bahin sang ilang nga benchmarking. Ginaimbitar sang FACO ang MassKara performers nga magbisita sa ila Tamna Festival sa Jeju sa masunod nga tuig nga patigayunon sa Oktubre 10 tubtob 14 sa 2026. Ini nga kasugtanan nagapabalik
bakod sang kultura kag pagbinuligay sa Bacolod City kag Jeju Province. They want to form a friendship relationship with the city of Bacolod. Nag-signing na sila. Nag-sign sila sa friendship agreement. And because of that, we will continue to have exchanges, cultural exchanges between the two organizations, the city of Bacolod and the Federation of Art Associations. Sa number 4, gobernador ang nagasuporta sang anuman nga tikang para mapaayo ang presyo sang kalamay. Ang pagnubo sa presyo labing mag-aapekto sunod sa iya sa mga magagmay nga mangunguma lakip ng masunod nga crop year. Nagapasalamat si Governor Eugenio Jose Lacson nga ang mga congressman sa Negros Island Region ang naghugpong kag napadangat sa national level ang sitwasyon sang presyo sang kalamay karon nga milling season. Tuman pa man katemprano sa karon sunod sa gobernador kag balantayan ang pagbag-o sa presyo. Kasunod man sa tikang sang Sugar Regulatory Administration nga nagasiling nga wala sang importation nga matabo tubtob nga matapos na ang milling season subong. Nagalaom siya nga makabawi balik sa average sa nagligad nga milling season nga yara sa 2,700 pesos tubtob sa 2,800 pesos ang kada 50 kilo bag sang kalamay. Subong yari ini sa 2,350 per 50 kilo bag. Halos hindi pa makabawi sa production cost. Kung magpabilin nga manubo ang presyo, labing maigo ang magagmay nga sugar farmers sunod sa iya. Kag hindi manegar nga ang industriya sang kalamay ang nagapabilin driving force sang ekonomiya sang probinsya. May mga panawagan man sa SRA nga dapat magpaathag sa sitwasyon. Sunod kay Lacson, kung may dapat gidman sila nga ipaathag, dapat magpaathag sila. You could imagine for our small farmers, no, in the rural areas, not only will they suffer a lot of deficiency, but it will also affect the next year's crop. No? Most likely, they will. Some of them may not even plant, or if others will plant, they will just ratoon with minimum fertilizers, so that will affect next year's crop. No? But it's still too early. No? I understand that this week it went up a few pesos. No? Yeah, so we'll see because we also have sugar leaders who are saying that this is being manipulated by traders. No? Sa number 3, 5 ka-evacuation points ginplaster sa Lacson Tourism Strip para sa MassKara Festival 2025. Ginsiling sa mga organizers ang MassKara Festival 2025 nga may 5 ka-evacuation points nga ginplaster sa Lacson Tourism Strip bilang kabahin sa seguridad kag preparasyon para sa 3 ka adlaw nga selebrasyon sang highlights nga nagsugod na subong nga adlaw, Oktubre 17 kag tubtob Oktubre 19. Sunod kay Mark Raymond Garcia, ang site director sang Lacson Tourism Strip, nag-coordinate sila sa kapulisan, Bureau of Fire Protection, Bacolod CDRRMO, kag iban pa nga ahensya agud masiguro ang safety sang publiko. Para sa Ramos area, designated evacuation site amo ang Chowking o kun Caltex. Para naman sa BPI area amo ang 17th Street exit nga nagapadulong sa Aguinaldo Street kag San Agustin Drive. Para sa Mayfair area among 12 kag 13th Street exit nga pakadto sa Aguinaldo kag Hilado Street. Para sa VSB building area among 7th Street exit nga nagapadulong sa 6th kag 7th Street. Mayara sang kapin na 100 ka food kiosks, 60 ka sponsor booths kag 6 ka stages nga ginplaster sa Lacson Street nga sirado halin las 4 sang hapon tubtob las 3 sang kaagahon. Ginatos ka mga pulis ang ipahamtang sa area
kag may 20 ka portalets nga libre magamit sa publiko. Deploying mga infographics and videos sa tanan na stages nga to-remind kung ano umrahon if these things would happen. And then we've also made mga in-place mga evacuation points. We've already coordinated with PNB, with PSP, with the RRM. Standby sila always. Sa number 2, Bulkan Kanlaon na nag-record sa 90 ka volcanic quakes. Ini base sa summary sa 24-hour observation nga ginrelease ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOLCS. Mayara sang increased unrest ang bulkan. Ginsiling ni Maria Antonia Bornas, ang chief sang Volcano Monitoring kag Eruption Prediction Division sang FIVOLCS sang kahapon, nga explosive eruption o kun mas madamo nga ash emission sa bulkan Kanlaon ang mas imminent kasunod sa pagsaka sang volcanic quakes. Sunod sa iya ang chances ng kasubong nga mga activity ang nagasaka kag sara nga matabo sa anuman nga oras pero hindi man ini mapatod kung saan-o. Sa amuman nga 24-hour observation report, 953 tons per day ang sulfur dioxide flux sang Kanlaon. 75 meters naman ang kataason sang plume gikan sa ginakabig nga weak emission kag nagapadulong sa southwest ini. Ang edifice sang bulkan na nagapabilin nga inflated. Padayon naman nga nagapanawagan si Governor Eugenio Jose Lacson sang pagpangamuyo nga malikawan na ang paglupok pa sang bulkan Kanlaon. Kag sa number 1, mga crack sa bahin sang bukid kag pagkausmod sang duta na tukiban sa Camp Valdez sa Sipalay City. Sa Sipalay City ginausisa sa karon ang natukiban nga crack sa naibabaw nga bahin sang bukid kasubong man ang pagkausmod sang duta sakop sang Camp Valdez sa Barangay Mambaruto. Ginkordo na sang syudad ang area para sa public safety. Sunod kay Junilo Bogtae, ang Disaster Risk Reduction Management Coordinator, mga personnel sa Department of Public Works and Highways nga nagapaninlo sa drainage canal sa atong nagligad nga adlaw ang nakatukib matapos nga matalupangdan nila nga natampukan na sang duta ang amo nga kanal. Sunod kay Bugtae, sa report sa surveying team, mga 80 meters ang kalabaon sang collapsed area. May iban pagid nga mga crack ang natukiban. Pati man sang paggiyo sang duta sunod sa DRRM. Nagbutang na sila sa markings agud to mapatod kung naga-progress o kung padayon ang pag-usmod. Nagpakig-angot naman sila sa Mines and Geosciences Bureau para mahibaluan man kung ano ang gintunaan sini. Sa October 7, may 5.1 magnitude nga linog nga nag-igo sa Sipalay. Pero sunod kay Bugtae, hindi man nila sa karon mapatod kung epekto ini sang linog. May pila ka mga pamilya nga na-identify nga yara sa danger zone kag sila ang naabisuhan nga magpatuman sa precautionary measure. Nakabaton man sila sa report nga may mga nagasulod sa gincordon nga area kag ginasulit ang pahanumdom nga mag-cooperate bangod sang risgo. Talendala na pasabol lang na siya, pasabol pa lang. Ang ato na ginano nga kung mag-buo ang ulan, so may tendency siya nga tungod nga kadako na sang crack, kaglapit lang siya sa dala naton, so may tendency nga ina nga porsyon i-erode niya kag may tendency nga idalo niya sa sa aton nga highway, no? So ang gwa na da isa mo lang ng aton nga lifeline access road naton sa aton nga national highway going to Hinubaan in the southern part. Kag sa Good Vibes Weekend aton hibaloon ang mga pamaagi para ma-maximize ang isa ka farmer ang iya nga duta.
Sa Domingo nga episode, aton patpato ng intercropping o kunang pagtanom sa nagkalain-lain nga mga crops. Kasubong man ang pagsagod sang manok. Tuyo sini tanan nga ma-maximize o kung lubos nga magamit sang mangunguma ang iya nga duta agud tigayon siya sa gihapon makaganar sa bilog nga tuig. Bisita nato ng isa ka farm technician kag farm manager. Initanan sa Are You Agreeable sa Domingo, 7 sang aga. Kag of course, kita nag-shout out sa atong mga live viewers kay Jocelyn Loquero. Maayong hapon sa Digicast team. Happy weekend sa tanan. Salvador Española, maayong hapon Digicast. Maayong hapon Ma'am Barbara, God bless. Jessery Garucha Hevero, maayong hapon Digicast. Ma'am Barbara, watching from Saraet, Himamaylan. God bless everyone. Pa-shout out na kuno kay Baby. And Jose, oy kilala tani si Jose. Jose Di Manalata. Hi se. Good afternoon man sa imo. Gloria Bantigue. Good afternoon Ma'am Barbara Mijares. Happy weekend. Ray Tuhaw Tinosan. Maayong hapon Digicast Negros NIR. Maria Fe Panaga Baredo. Good PM Digicast Negros. Happy weekend sa tanan. Watching live from Sipalay City. Mirna Garrido Clavel, good eve, Ma'am Barbara and Digicast Negros watching from Payao, Binalbagan. Chona Evangelista Caredo, good afternoon Digicast Negros watching from Singapore. And of course, good afternoon man kay Sir Romel Mahilom Galio. Kag weekend na sang MassKara, gina-remind na nato ng tanano nga magatambong kag saksi sa nga highlights, siguro magdala sang payong kag maghalong gid. Kagamuyad to ang top 10 stories of the day, tubtub sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.